Sa number 6, isa ko 84 anyos nga Albolaryo sa banwasang Ibi Magalona ang ginpatay iya misis nakaluwas. Madamo nga pila sa lawas kag ulo na angkon sa 84 anyos nga Albolaryo matapos ginbuno-buno sa sulod mismo sa ilang balay sa Don Herminio Village, Barangay 1, banwasang Ibi Magalona, Miyerkules ang kaagahon. Nagakatulog ang biktima, ipod niya 61 anyos nga misis sang nagsulod sa ilang balay ang mga sospek nga may mga tabon sa itsura kag ginhimo ang krimen. Kinsiling ni Police Master Sergeant Henry Mangana III, investigator in case ang Ibi Magalona PNP, nga may mga saksi nga nakakita sa duha ka mga sospek nga nagsakay sa tricycle. Tubtob subong palahin pa ang backtracking kag pagpangita sang closed circuit television camera footages agud makilala ang nagpatay sa tigulang. Isa sa mga anggulo nga ginalantaw sa PNP amo nga may kaangkanan sa obra sang biktima bilang isa ka albolaryo kag isa man ka manughilot. Wala pagid sa person of interest kay ang tanan nga conduct na mga investigation sa CCTV nang hindi gid mabuhay gid gato ng kamera sa dalan sa establishment sa kung din ang kapanagiya ka ka CCTV sa amon ang dito na kami nag-focus sa iya obra kay sunod sa mga tupad balaya damo sa mga kliyente blaklag to da sa iya balay pabulong ibang kapahilot duwa ay da permi kakawadan sang customer dasib lang yung na kontrato sa kag nainit siya amon ang possible na mga motive ma'am.